When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kitago nakahapon. Pagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan gintago nga kahapon. Harle, apo, kadako sinang balay nga nakita ko nga napatindog kag nagatamod sa pangpangsang suba, no? Oo man, lolo, no? Siling ni Lola Paulina. Iya ko no inasang sikat nga tao nga ginatawag kay Sir Jeremy. Sir Jeremy? Oo, gwapo na siya nga lalaki. Pero siling ni Lola Paulina, diri na siya nagpatindog sang balay kay gusto niya nga mangin malinong ang iya kabuhi. Ay, amo gali. Ay, matahom gid man ang San Andres. Matahom ang palibot. Kag madamo sa mga tanom nga mga kahoy. Kag amo man ang matahom nga baybayon. Maputi ang balas. Kag nagaidlak kun masilakan sang adlaw. Andres, Carly, apo, may isugid ako sa inyo. Ano ina, Paulina? Ano ina, Lola? Nahambal ko kaina ang mayordoma ni Sir Jeremy. Ano kuno, Lola? Nagsiling siya nga nagakinahanglan pa sila sang isa pa kakabulig. Kilala mo nagali ang mayordoma ni Sir Jeremy, la? Ati huo eh. Migahay kami sina. Kabuot lang na sa iya. Nagsiling siya sa akon kung gusto ko kuno magtrabaho dito bilang kabulig. Kay nagapangita gani kuno si Sir Jeremy. Ay, amo gali, Paulina. Ote, nagpasugot ka man bala? Ati, huo eh. Nagpasugot na lang ako. Total, malapit ma lang ang aton balay sa ila. Nagsiling ang mayordoma nga mahimo man ako nga makapauli kung gabi para nga may kaupod ka diri, apo. Kagamo na nga nagpasugot na lang ko dayon eh. Maupod ako sa imo, Lola, ha? Para nga makakita man ako sang balay ni Sir Jeremy.
Ati huo ah. Paupdon ko ikaw sa pila ka adlaw. Kag Andres, samtang wala ako, hindi mo gid pagpabayan si Carly ha? Kapalalanggaw na nga daan sa iya? Oo, Paulina. Ako ang mahibalo sa iya ah. Sir Jeremy, amo ining aton bag-o nga maid. Si Paulina ang iyang ngalan. Mayong adlaw sa imo, Sir Jeremy. Mayong adlaw man. Si nang prima na lang mahibalo maghatag sang buluhaton mo diri sa balay. Ate huo, Sir Jeremy. Sige, mabilin ko na kamo. Oh. Eh. Prima, kagwapo gali sang aton amo, no? Eh, oo, kagkabuot sa iya. Talagsa lang na siya naghahambal. Pero, nga nga diri siya nagpatindog sang balay. Kay mahimo man niya nga dito sa syudad, madamo tuya sang kalingawan, kag madamo tuya sang babae nga matahom pa. Ambot man gani, ah. Bisan ako gani na tingala man sa iya mo. Daw sa may ginapanaguan siya. Ha? Nagapanago siya? Daw, amo ina ba lang sa pagbanta ko mo? Ay, oo gali. Ang trabaho ko direya, among pagluto sang pagkaon, kag paghimos diri sa balay. Ikaw iya, la bandera. Kag ikaw ang maatipan sang garden sa idalom. Amo inag iagin siling sa akon. Ate, oo ah. Tandaan ko ina, prima. Andres, nakita ko na ang balay ni Sir Jeremy. Man, nagupod ako kay Lola mo. Kanami bala dito, lo. Katahom kaayo sang iya mga gamit. Dason, kadako kaayo. Ay, amo gali. Oo, Lolo. Kagdason, nakita niya ako. Nag-home siya sa akon. Kag nagsulod siya dayon sa iya nga kwarto, lo. Ay, amo gali. Dason, ginpakaon pa ako ni Prima sang sandwich. Kunamit lo mo. Dason, ginpapauli na ako diri ni Lula. Oo eh. Nagaobra dito si Lula mo. Kagbase kung maaking pangyaa mo kung magsinabad ka dito. Wala lo ah. Nagatanaw man lang ako ya. Huya, nagid ako kay Paulina. Apang bisan anon ko sa pagpanumdom, hindi gid ako makadumdom kung sino ako. Nga aman, ano ba lang natabo sa akon? Tigulang na ako. Nagpainakop pa ako dire kay Paulina. Ani ginapilit ko man nga makabulig bisan paano. Kag ang ako naisipan, amo ang magpananom sa lagwerta, magpamunit, kag magpanginhas sa higad sang baybay. Kay amo na lang inang akon masarangan nga buluhaton. Kuntani, magbalik na lang ang akon kaisipan.
Sinugid bala ako? Ano bala ang natabo sa akon? Nga nakaabot ako diri. Ano bala ang natabo? Shirley, may isugid ako sa imo. Sekreto ini. Ano ina? Shirley, may nag-abot nga sulat para kay Moses sa Lagubang. Moses sa Lagubang? Sino na siya? Kuha na siya. Amo niyo, nagpangusisa ako. Kag may nakasugid sa akon nga si Moses sa Lagubang patay na sa nagligad ng inaway. Uti, ano yung labot mo da? Kagbangod nga patay na siya, ginbuksan kong sulat. Kaginbasa. Ginbasa mo? Wala mo ginreturn sa sender? Wala na eh. Na-curious ako mo kung sinong nagsulat sa taong ina nga patay na. Kagang sulat, nagalin sa isa kakano. Ngang iangalan mo si Tam MacDuncan. Tam MacDuncan? Oo. Isa ka kano. Kag nakadumdum na ako sa natabo. Sang espiya pa ako blasang chimpo hapon. Ngayon ang kano nga ina, ginakuno-kuno nga ginatago sa isa ka tao sa uma. Apang tukod maayo sila magtago, wala ko sa matudlo sa mga hapon. Gani wala ko makakwarta sa iya nga kung tani batunon ko. Ay, amo gali? Oo. Kaginti lang ina ah. Nakadumtum ako. Sa mag-upod ako sa amigo ko nga nagdulong sa mga tao nga mabakwit sa iban nga pulo, nagpanukot ako sa mga bayad sa mga nagasakay. Apang sa tunga-tunga na kami, nabuslot ang sakayan. Gani, ginambalan ko mga pasahero eh, na kung sino magbuluntaryo sa paglumpat sa sakayan, kaya may isa ka tao nga nagbuluntaryo. Nga mong malumpat sa sakayan, kag ang tao nga ito, ginatawag kay Moses sa Lagubang, kag siya ang tao nga ginpadalaan sa sulat ni Tam MacDuncan. Nan? Amo gali. Kung amo, patay na ang tao nga si sa Lagubang? Oo. Manang gago, hindi gali makibalo maglangoy. Tiko di nagsarurot sa dayon. Ay, te. Kung patay na siya, nga nga ginpadalaan pa siya abis ang sulat. Nahanam mo na gani. Kaga, nakadumdum ako. Nga sang naglumpat ang tao nga ito sa sakayan, may isa man ka lalaki nga dako nga naglumpat man dayon. Kag sa pulpaminsar ko ha, amuto siya si Tam MacDuncan. Oo, amuto siya. Naglumpat man sa mo. Gusto niya luwason si Moses sa Lagubang? Kag siya, nadula man? Naano siya sa karen sa tubig? Kag nalumos man ini? Uti, nga nakapadala siya sang sulat kung nalumos siya? Wala sa gali malumos. Kagayhan may nakasagob sa iya. Kay man sa mga tinio nga ito, dumalapit na dito sa kampo sa mga kano. Kay siguro silang nakaluwas sa iya eh. Kaya gindala siya pauli sa ilang lugar dito sa Amerika. Kagamu ina nga nagpadala sa isang sulat kay sa Lagubang. Oh, ote, anong natugon sa sulat? Natugon sa sulat nga nagpasimpalad siya nga base kuno nakaluwas siya sa Lagubang. Kag kung nakaluwas siya, balusan siya kuno sa sulat. Agud makaibalos siya eh. Kag padalaan niya sa kwarta siya sa Lagubang. Oo, gusto siya magpadala sang kwarta sa tao nga ito. Om, kwarta? Oo, kwarta, Shirley. Mapadala sa kuno sang kwarta.
Apang sinong mabalos ang sulat? Ako? Ha? Mapakuno-kuno ako nga si Moses sa Lagubang. Ano? Mahimo mo ina? Oo eh. Kagsuno pa gid sa sulat. Hindi ko nung makaibalo magbasa si Moses ngayon eh. Kag mapabulig sa kay Arsenio kundi nga amigo niya. Kag amo man eh, siyang masulat para kay sa Lagubang? Ote, sa din ang Arsenio nga ina. Suno sa napamangkutan ko. Pagkatapos ang inaway, nagpaulit na saya sa Bicol. Mantaga dito galing pamilya niya ni Arsenio. Amo gali? Shirley, balusan kong kano ngayon eh. Kakun magdaog ang plano ko. Mangin milyonaryo na kita. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang matras, huwag kang minto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito. Bongbong Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio Bongbong.